Naghingyo si Governor Arthur Defensor Jr. sa mga alkalde sa probinsya sang Iloilo nga magpreparar sa mga lulubngan para sa mga napatay sa COVID-19. Ini ang ginpahayag ni Provincial Administrator Attorney Suzette Mamor sa interview sang Radyo Bandera Iloilo. Ginpahayag sini nga nagpatigayon sa pagsinapol ang gobernador kaupod ang DNR, DILG, DOH kag mga local chief executives. Suno pa kay Mamon ginpasa na sa provincial government sa mga munisipalidad ang guidelines kung paano i-operationalize kag i-implement ang nasambit nga plano. Dugang pa sini mayara na sa mga patsyo ang pila ka mga banwa apang ginklaro ni Mamon nga mayara sa pagsulundan nga ginakonsiderar sa pagpangita sa mga lulubngan agud nga hindi makontaminate kag mahalungan ang palibot. Nibaluan nga nagkakadapat nga nakasulod sa cadaver bag ang bangkay kag gilayon nga ilubong 12 oras matapos ini nagtaliwan. Gina-requirement nga magsuksok sang full PPE ang mga tawo nga nagahikot sa paglubong sa mga napatay. Oo. Actually, request ina ni Gov during the meeting with mayors, no? Upod sa DENR, DOH, and DILG. Oo. Yes. Actually, ginakascade namon subong sa LGUs ang guidelines kay ang nag-discuss na gid ang DILG kag ang DOH. Balita gikan diri sa probinsya sang Iloilo ini sa kabanderang Victoria kasalar kabandera sa matud nga serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. Radyo Bandera.